61 anyos nga lalaki gintiro patay sa iaabyan sa tunga sang talamnan sa Leganes, Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nagakulog sa tunga sang talamnan ang 61 anyos nga si Antonio Defensor matapos makaangkon sang patal nga pila sa dughan nga gintunaan sa iya kamatayon. Si Defensor ang gintiro patay sang iaabyan nga si Dante Gasper sa Barangay Calaboa, Leganes, Iloilo, Sabado sang aga. Sa investigasyon sang kapulisan, nagsugatan na ang duha sa talamnan. Ginhaboy sang biktima sa nabuka nga semento halin sa footwalk ang suspect, kagintuyo pa nga bunon. Matapos nga maigo sa ulo, naggabot ang suspect sang armas sini nga 12-gauge shotgun, kagintiro ang biktima. Gin-attempt ni nga bunon ang suspect pero wala man kabalo ni ang biktima nga may posel manggali ang suspect. So nagabot man ang suspect kag tiniro siya. Sunod sa himata ni Defensor, pareho nga nagtambong ang duha sa namatyan Biyernes sang gabi. May natabo pa nga kinagamo sa duha nga gintambagan sang pumuluyo. Kinuga sang tuyo ko na ang suspect and then nag-abtanay sila dire. Ginbulag ko, gindala ko ang tuyo ko mapuli. And then pagpuli ko dire, nagbalik pagit siya to ko no. And then medyo nag-abot-abot man sila to pero napunggan man. Sunod sa kapulisan, posible hinubog ang rason sa pag-away sang biktima kag suspect. Ilabi na nga suod kuno nga mag-amiguhay ang duha. Wala pa madakpan ang suspect nga nagpalagyo matapos ang krimen. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.